electric keto o kon heater para sa madasig nga pag-enjoy sa inyong manamit nga kape. Steamers, astig kag elegant na ang living room o kon ang sala sang imo balay. Bangod available na ang Astron Android-powered digital smart TV, washing machine, Bluetooth speaker, amplifiers powered by DB Audio Quality Sound, DB Audio speakers, transistor radios, equalizers kag madamo pa. Gani mga labs, bisitahin na ang pinakabag-o nga appliance center sa lugar. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Zia Appliance Center. Ara sa sulod sang 1-2020 Zia Corporation Building. Atubang sang Zia Hardware. Enjoy life to the fullest with convenience at Zia Appliance Center. Bakal na. It's so long. Nandito na, bago, epektibo, garantisado na herbal ngayon. Imbi Malunggay Capsule na makalunas sa iba't ibang karamdaman o sakit. Pangdagdag sa bitamina at minerales para sa kalusugan at sigla ang katawan. Walang side effects, walang overdose dahil 100% pure herbal. May kasabihan, health is wealth, kaya alagaan ang katawan sa paraan na uminom araw-araw ng Imbi Malunggay Capsule. Ito po si Cesar Albor. Kung construction supply kag materyales ang ginapangita, mga labs, hindi na magproblema. Ari na ang Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Kompleto sa tanan nga mga basic construction materials nga kinahanglan mo. Kasubong sang plywood, PVC doors, panel doors, water tank, pressure tank para sa imo water project, toilet bowl, tanan nga klase, kag tanan nga sizes sang tiles. Kompleto sa tanan nga basic plumbing accessories kag construction supply. Gani mga labs, magbisita na kag magpamalaklon sa Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Located at Vasquez National Road, Barangay 1, Hinubaan, Negros Occidental. Area 5922 Trading. Bago, kumpleto, barato. Do it yourself and make your dreams come true. Together with Area 5922 Trading. Area 5922 Trading. Bakal na! Ang pamatian, the first Lovely FM radio station in the heart of Bakuyangan. Edukasyon, impormasyon, kagkalingawan. 96.7 the Lovely FM radio station. Diin ka pa, diri na ta kalangga. 96.7 the Lovely FM radio station. Diin ka pa, diri na ta kalangga. Kalangga. Giving you the best music with love. The first Lovely FM radio station in the heart of Bakuyangan. Only here at 96.7 The Lovely FM. Lingawon ka mo namon mga palangga. Keeping our commitment to serve the municipality of Hinubaan through music news, quality education, and information. Diin ka pa! Dili na ta palangga.
KDP Talks. KDP Talks. Ang talk show ng bayan. Talk show ng bayan. KDP Talks. Pinag-uusapan, pinakikinggan, pinaniniwalaan. Ang programang inaabangan. KDP Talks. KDP Talks. Ang talk show ng bayan. Wow. Pinag-uusapan ang bawat kwento ng iyong buhay. Pinakikinggan ang bawat detalye ng mga kwentong mapagkukunan ng aral. Pinaniniwalaan ang mga pangyayari sa bawat kwento na pinag-uusapan. KDP Talks. Chikahan, kulitan, at tawanan. Tara, halika dito. Mag-usap tayo. Kasama si ka-partner Kenneth Perez. Good afternoon! Maulanon nga hapon sa tanan. Yon, welcome naman sa aton nga programa KDP Talks, ang talk show ng bayan. Pinag-uusapan, pinakikinggan, at pinaniniwalaan. Ang programang inaabangan, KDP Talks, ang talk show ng bayan. Mga kapartner, diri ang programa naton, diri ginaistoryahan ang tagsa kakabuhi sa isa ka tao or mga experiences nila mga kapartner ginashare diri sa aton nga programa KDP Talks, ang talk show ng bayan. And of course mga kapartner, sining hapon, it's our privilege sining maulanon nga hapon diri sa Banwa sang Ginubaan. Mangin kaupod naton mga kapartner, no other than, yun, kilala gini siya, kilala. Alright, kilala nyo ginisa mga kapartner, kilalang kilala. Ipakilala ko sa inyo mga kapartner, ang bisita naton, masiling naton guro, isa sa mga kilala ng vlogger, isa sa mga kilala ng social media influencer. No, sa siyudad sang Bacolod, and of course, dili sa Banwa sang Ginubaan, kag na-featured ini siya sa Kapuso Mo GC Kaso. O, di ba? Mangin privilege kita ng aming kaupod naton sining hapon, sining maulanon nga hapon. Nag-ugyon gid sa aton mga kapartner. Kaupod naton, ipakilala ko na, kaya nakita nyo naman sa subong sa live. Kung gusto nyo makita ang on air na subong sa 96.7 sa inyong radio transistor, makita nyo kagwapuhon sa ngakon bisita di subong. Check ka mo sa aton live sa 96.7 The Lovely News FM. Alright, let's welcome Babe Yanong Jula, aka Boss Babe TV. Sir, good afternoon. Hello, good afternoon sa tanan nga taga-Palamati isang sininga programa sa KDP Talks. Mga nga pon kapartner Kenneth biskang gaulan pero gainit-init ta diya duwa sa studio. Yun. Okay, ta mo na. Intro pala na ni Boss Babe ha. Yon, Boss Babe, thank you so much sa paghatag mo sang time. Nagligat na pangatanig na-invite, no? Galing kayo daw kasako sa aton mga schedule.
So, thank you so much, Boss Babe, nga ari ka di subong nga dream mismo live sa aton nga studio sa 96.7 The Lovely News FM. Okay, guys? Sa mga gusto makabalo, may matagaan kita idea karon ni Boss Babe with regard sa vlogging, no, kung paano magkuha video, kung paano mag-vlog, kung paano mag-post sa Facebook, mga kita karon siya idea. Kag of course, ang pinakanami kaya mga partner is share niyo subong aton live program. Ang live naton subong nga programa diri sa 96.7 The Lovely News FM with Boss Babe TV. Yes, Boss Babe, basi gusto mo anay manamyaw sa imo nga mga friends, no? Mga ka-vloggers mo, mga ka-reels mo, ang nga nagatan-aw subong sa aton live or nagapamati man diri sa radyo nga taga diri sa barangay ato sa Banwa sa Inubaan, partner. Na shoutout ko gali Hindi RRMC. Sige lang sa chat. Kag sa mga lodi naton nga nakaupod ko sa Dalagi, Pamista, sa Inubaan, kag sa hasta sa Ubog, sa South Bend, Kagina. Salamat kid mga idol. Duway na ko shoutout. Doon na kulbaan ko subong. Nadlock na ko daan makabatsag sang sakit. May hugot pa si ka partner, ha? So gina-shoutout ko gali si Soroy ni Green siya aton migong content creator, travel sa Moto PH gali kay Lani Buhay Rider. Kag kay Gismark Almogen Duwes, ginapa-shoutout ko na si Toto Buke ko no. Kag kay Nining pagid, thank you gid. Alright. Okay. So partner, basahon tanay aton nga mga message sa aton nga comment section. Okay, we have here Soroy ni Grense, yun migo yan ekonomigo ko ni. From Aquario Rios, pa-shout out Boss Babe TV. Yan, Baby Risa Saison Nicor, ayay. Ayun. From Nini Cordova, yun, from Nini Cordova. From Umani sa partner, pero taga diri ni sa may barangay Talakagay. Good afternoon, Inubaan. Mainit nga umaga, Middle East. Kamusta ang tanan? Pa-shout out sa ang tanan, pa-shout out kung ang family da sa Dalagumay, sa mother kong maganda, Gloria Cordoba, kag sa upod ko ding si Jay Guapa 60. Yun. God bless to all of us and watching from Oman. From Natslim Siako, good afternoon, shout out sa team Pabibi from Pasay City. And then we have also here from Anthony Aranyas, yun from Sir Anthony Aranyas sa Marikina sa partner, no? Watching Idol, bawa ka namin isang programa mo kay Damo gid ma-inspired sina. Yun. From Gismark, ano naman ang siling ni Gismark? From Gismark, pa-shout out ka sa Babe Yanong Jula. Shout out lang sa India RMC. Daw malunop na kami di sa Nabulaw, daw hindi maguntat ang ulan. Yun. Sorry ni Gren sa inyo, guma mo sa Chaoyang Motorcycle Tires. Gina-shoutout ko ulit Chaoyang Motorcycle Tires Philippines. Salamat sa suporta. Yan. Tatsuki TV, good afternoon mga boss. Pa-shoutout Tatsuki TV. Yon, makilala mo ni partner. Ari din sila tanan, ginapa-invite ko din sila. Yon, Arnel Loquiso, shoutout sir. Alright mga kapartner, sang una, ginatanaw ko lang ni sa Pirmi, ginasunod ko lang ni Pirmi ang iyang mga post. Tanda man ni sa mag-post sa mga hugot-hugot mo. Nabatyagan ko na yun. Nabatyagan niya man ko, no? Na-experiensyahan niya, gid partner. Amo na ko nga, ang may mga hugot man sang halingid sa iya tagipusoon. Po partner, sa aton mga viewers, para may matun-an man sila karon. Partner, bilang isa ka vlogger, partner, amo na aton niya karon pag-istoryano, pamangkoton ta ka, no? Para may ideya na tangadaan, bilang isa ka vlogger, ano usually ang imo pagidyang mga ginahimo para ma-inspired ka, no? Tapos partner, karon malabutan man aton istoryahan karon kung anong ma-share mo man karon sa aton nga mga viewers, no? Sa aton mga followers, mga listeners naton sa ningation. Yon, iniwan tapos umibig. Okay, ta mo na sa iya palang ngalan na hugot na. Pa-shoutout lang gali sa taga Bye-Bye Dalagit Zone 3.
makantahagan ni si Boss Babe. Ati tanawon ta karon ah. Pakantahon ta sa karon ah. Bakot. Alright. Sige partner, Boss Babe. Yes, una kita Boss Babe. Boss Babe, una nga pamangkot para sa imo. Bilang isa ka vlogger, mga pila ka na nagkatuig ba, Boss Babe nga naga-vlogger? Manog 3 years pala. Munog 3 years. Kamusta Boss Babe? Ano ang mga na-experiencean mo? Pag una-una mo pa lang naga-vlog ka, ano gid ang imo na-experiencean? Daw feeling mo daw ginbaton man sang tao, sa mga viewers mo? O anong mga na-experiencean mo, mga kabudlayan nga experiencean mo sa pagsugod mo pa lang nangin isa ka vlogger kag natawag ka ng ngalan nga Boss Babe TV? Nagsugod niya akong pag-vlog. Atong lockdown bala, Ikaduha nga lockdown? Kay way nalingaw. Mm. Basta sige ko vlog. Kay subo to nga part mo. Mm. Nga ikaduha tayo lockdown te way na ta kalingawan, way na ta pang income. Ang game ko nag-content ko, gilingaw ko akong kagulingon. Pero it takes months, 8 months or years nga na-encourage mo ang mga tao nga magtanaw man sa imo nga napalipay mo man sila. Mm. Pag after sina tapos na lockdown, do normal lang anay. Hasta dugay na ginatawag na ko, maglakat ko, magdala ko motor, ginapaypay na ko sa mga tao. Ginapakadto na ko sa ilang mga kadto danay buso may siyempre may share kami pamahaw mo or gina-treat ka na nila. Okay. Kaya napasadya mo sila sa chimpo to nga time nga subo sila. Yes, Boss Babe. Sige, Boss Babe, go ahead. Kag ako to overwhelmed lang kay appreciate ko tanan nga abi mo hindi kanay magtan-aw sang pila ang viewers mo, pila ang ma-engage mo, kundi ang pagka-natural mo bala ipagwa mo lang. Oo. Kaya kung ginapilit mo imo kaugalingon sa sina nga bagay, hindi ka ginaya madasok kay nga hindi ka na bagay mo. Hulata ang passion mo. Hulata nga halin mo man sa heart mo bala. Nga gusto ko ni. I love this job pero anyway ko pa man naging job gid kay akong true ko naman no. Experience naman nga gina-share ko sa ilang. Amo na nga ang iban nga do ang balila. Do dira ka lang permebo sa kay nga dire man ko na enjoy mo. Pero sa sini nga ginahimo ko, mas damo ko nakilala nga mga tao nga mas bakod-bakod pagid. Pero kag sila nga mga bakod na hindi mo na kinahanglan pa ipadayaw, ipakita nga ay mga kilala ko ni sila mo na. Why na kay nga silang gihimo ko man inspirasyon kung angat man sila mo. Silang gikuan mo man kusog kag siyempre mamati ka kay kag good listener ka. Hindi kaya nga ginabuligan ka para magangat, hindi ka dapat magpangduwa-duwa sa imo kagulingon. Kaya nga kung angat ka na, amo naman na i-encourage mo man sa iban nga samtang buhay ka, samtang ginawa ka, may pag-asa ka dis kalibutan. Yun. Boss Babe, ano gid ang una-una mo gid nga nako nadumduman no pa ano una gid mo nga ginimo nga vlog? Ang gihimo ko nga vlog arang Kita mo damo ka naging guro na obra nga vlog, hindi mo na madumduman tanan. Boss Babe, miyari pag nag-message niya sila ni John Mark. Pit agi sila Boss Babe, shout out Hello, shout out kay John Mark. Yun. May ngapon sa mga lodi tada. Soro Inigranse, sila niya Boss Babe TV malakas, hugot na iya. Siling naman ni Ladi 9, shout out mate, Babe Yanong Jula. Nakilala mo ko, di kilala, may ngapon da. Ayun. Okay, sige Boss Babe, kung madumduman mo, ano ba ang na lang, kung hindi mo ito madumduman, dito tayo sa part nga, anong feeling mo nga ginimo mo to nga vlog, do damo kasang mga discouragement sa to nga vlog? Ang pinakadamo ko nga discouragement nga vlog nga Nga do feeling mo daw, anak ko, hindi na ako mag-vlog atong ginhinto na ko. Atong ginhinto ka na? Amo na nasa ang part nga nagwa ka na sa kapuso mo, Jessica, so hindi pa? Amo na to. Amo na to? Pero duway naman sakit subong. Duway naman sakit? Hindi naman sakit. Palaging himo ko na lang to, Kwan. Kung mapadalman mo ang isa ka bagay nga makasakit si mo,
Himuon mo kwando, tunok na sa say mo, kwan mo, tigipusoon. Yun. Kabuton mo para madulang sakit kag i-motivate mo. I-encourage mo self mo nga, bangon kaliwat para sa kagulingon mo, hindi para sa kagustuhan sa ibang nga tao. Kaya, ang approval sa imo magyapon mo. Oh, boss babe, balan mo ang gugmado para sa bagyo mong. Ang bagyo, galabay lang gabilin damage, pagkatapos dula naman. Bako pamangkot ni Jan Mark mo. Oh, ano sila dyan, Mark? Yan, aro. Mangkutan naman siya sa love life, sir. Damo na chicks. Vlog yan ha. Kanang may chicks na ibang joke. Oh, kanang may chicks na ibang joke. Siling naman ni Ilgorts Alaxi. Shout out, Pops. Ang tiyempo sa Bacolod daw babae. Gulpi ulan. Ay. Sa party sa babae, it's a part of the plant na. Ako lang guro nga balay lang damo babae nga vlogger kuno sa Balog Makulot. Alang guro nga damo ko lalaki, di ba? Sa partner. Lasugod ka na si Boss Med, damo lalaki. Sige, makibot ka. Oh. Do paryos na sa mga lalaki. Ang lalaki mag-updanay. Matingala ka pa na mo. Lalaki ka babae, I mean, updanay. Hindi ka na magtingala. Oh. Pero kung ang lalaki kag lalaki mo updanay, matingala ka pa na kapain pagid ko ng isa ka lalaki daw sexy maglakat. Amo nang kadako nga tingalahan. Oh, amo nang dako nga katingalahan, partner. Okay. Ay kasadya lang oh. Yun, siling ni Soroy ni Glense damo na lalaki si Boss Babe. Yun. Damo-damo ko nga lalaki, pero mga lalaki na ginaupod ko, pa sa kay Soroy ni Grincy. Siyempre mga influencer man, kay gusto ko man, ang nabalaan nila, why ko man nabalaan mo, gusto ko maka-engage sa ila, para mabalaan ko. Ako, hindi mo ko sila nga perfecto ko sa mga amo pa naman, kapanilag man ko kay mga professional. Gagawa ang pagka-professional mo, kung mayo ka mag-research, mayo ka man manilag. Yun. Mayo ka magpasulod sa imo nga ulo kay iban ginasulod sa dunggan palapos sa sapyak. Wala ka pamati kung anong gina-share. Okay. Take note, sir, may take note. Yun, good afternoon kay Ronald Gastao ng Pair watching, partner Kenneth. Yun, thank you so much for watching. From Ilgerts Alaxi. Siling niya, questionably gid na Paps kung lalaki, permi upod mo. Dako ganyan questionable. Dako ganyan questionably. Alright, yes. Mga kapartner, no, isa ka gina nga manakita nato ni kay Boss Babe TV. Sila nga gani ka gina. Nagsugod man sa nga ti daw nabudlayan man sa pagsugod sa vlog. Hasta ate namin to sa ginambal niya kagina siling niya. Sugod kami ya vlog hindi nga para ma-please ka mo o para manamian sila. Himuon mo lang yan, no? Himuon mo lang yan, Boss Babe. Ano ganito ginambal mo gina? Sigihon mo lang yan, sigihon obra. Sigihon mo lang ang ginaobra mo sa pag-vlog. Sigihon mo pag-obra content nga wala ka may ginalapakan nga ibang nga tao. Kaya ako ay ko gilapakan gitungtungan lang ko mo. Joke lang na, it's a prank lang. Pero kung din ka, amo na mga idol, halin sa puso permi ang pag-obra content. Hindi mo pag ihambal nga ay ginapilitan ka lang bala. Go with the flow lang, kaya laktan mo unod kaya kon puro lang man labay-labay kaya gina-express ko lang ang feelings ko kay may ginabisihan pagita nga para sa kayuhan tapagit sa uli. Yon. Ano na nga kayuhan? Kayuhan tayo para sa future. Ta kay budlay man nga binila daw gamamo lang ta sini. Siyempre may mga handom man ta. Ang handom bala may nakita ko na isa nga post mo. Sino ko na nagsabit sang handom? Kay singito niya. Wala na ginasingit. Kundi ginapangabudlayan na. Ginahambalan ganit nilang damo ka pa asin niya makaon. Bako hindi natuod niya kay bulag pa gani kasakit na tiil ko. Sa asin pagit. Amo nang isa nga malabot mong handom mo kung ginagiho mo. Ikaw mo nga gahandom ka lang. Nga daw gahulat ka nga siwan tama. Gahulat ka lang wala mahulugan bayaba sa baba. Ang handom, malapot mo na kung ikaw mismo, gingsaka mo, gipilit mo. Gagin try mo mas mayo naging try mo kaysa sambal ka lang dahil sa malos confidence ka dahil mapangdoduwa ka nga, hindi ko na malapot guro. Ako ay ko man nilalapot, ay ko kabalo nga, ari ko din subong sa programa. Kaysa una, wala lang, gapamati lang ako sa radyo, gapanguma. Subong ari na ko di, kagdamo ko da-experience sa bilog nga kabuhi. Okay, kita mo na, no? So, yun. Yun na muna no, mga kapartner, no? Siling pa ni Boss Babe. Tsakto na.
kung isa wala mo lang in-expectar, nag-aabot lang gid sa imo. Kung nakita ninyo, kung nadumduman ninyo mga kapartner, nasiling ko na gani, na featured ni saya sa Kapuso Mo, GC Kasuho. Pag featured yun yung mga partner, pag tanaw ko bako, layo pa ni ang malaputan pag ni Boss Babe, di ba? Dito pa sa nasiling yaman nga, wala man sa expectar nga malapot na to saya sa Kapuso Mo, GC Kasuho. Pero partner, may pakita ko mga picture, pwede mo ma-share ini kung sa diin ini nga lugar, ano ning inyo mga ginahimo sini. Okay, pakita ta mga partner, makita mo sa aton audience ha. Gwapo ko da. Ha? Ara partner, moving na nga aton nga kuano, moving na nga aton nga slideshow. Ari sa bago ni, ari sa pag moto. Ano isa ko lang ni ko. Oh, sige. Ari pag kadto na namon sa Iloilo. Ari Okay. sa Ruins ni. Ruins. Sa Okay. Ruins. Ari sa balay ni, sa Gualan ni. Sagwa sa inyo balay. Oo, Inaya. Ari mo na sa Ayala ni pag awarding na sa mga content creator, emerging Content creator, nakabaton ka. Oh, Oy, grabe. Inaya partner. Ari sa Sipalay na. Daw gwapo ko tada. Gani. Ari sa motor trade ni sang October. Yan. Shoutout gali sa motor trade. Ari sa Bantayan ni sa Bago. Sa Yan. mga permi ko to gatambay sa Bago mo. Bantayan. So kita nyo na mga partner, no? Makita nyo bala ang mga pictures no nga ginapa-slice naton subong. This makita naton different angle ang makita tang itsura ni Boss Babe. Actually not all about the face, no. It's all about the presence ang iyang ano pa namag sina. Makita naton niya kung ano ang ginahimo niya, di ba? So, lain-lain nga mga picture, lain-lain nga gina-activity or nga programa giyaging katuan or mga plays, di ba? So, isa lang nakapakita nga nangin busy man ang kabuhi ni Boss Babe bilang isa ka vlogger or content. Ano ginatawag sina? Content creator? Oh, content creator. Yun. So, mas namin isa tawagon niya nga content creator kaysa vlogger. Kaya kung vlogger ka, may ginatawag na nga niche, may ginatawag nga stick ka lang sa amo na nga content mo, sa amo na nga Ginagamit mo gipirmi para daw. Kaya ako nag emerging content creator na lang ko. Okay. Eh, pwede ko isulod sa biskan ano nga niche mo kung gusto ko maging travel vlogger, gusto mo maging food vlogger, gusto mo managluto, or gusto mo sa imo lifestyle, daily lifestyle i-vlog mo. Okay. Now we know. Okay, so isa-isa naton. Subot silingon, kung magsiling ka lang gidya vlogger, Boss Babe, ano na niya gani niya? Focus ka sa isa lang, amo na? Or kung content creator ka, focus ka sa imong niche? Depende, duwa na kabagay, mamaya nga... Apartong inambal mo kagina, isa siling mo niya, na ang tabag mo subong niya, nag-emerging content creator ka na niya. Ang iba niya, focus lang gina sa isa lang. Sa isa lang gid. Okay. So, pala sa kwan, sa... Kay Kong TV, lifestyle ginakuan niya. Pas man ang moto content creator, lain man na. lain man na. Motorcycle naman ang industry sang motovlogging naman. So, hindi na siya pwede kay moto content creator ka, Tawag lang nga vlogger. Motovlogger. Motovlogger tawag ya. Okay, motovlogger. Suppose, kung motovlogger ka or moto content creator ka, hindi ka tuya pwede ka himo sang imo content nga nagaluto. Pwede man, pwede. Pero kalabanan na, hindi na sila nga kalabanan. Kay laban motorcycle na ginagawa. Kay moto content creator ka. Okay. So, motovlogger ka. Kung emerging content creator ka, amo na ng mix na para sa imo. Garang sa mga emerging content creator, padayon lang kamo mga lodi sa gapamati di subong. Kay drama ko naghalin mong. Ang tanan nagsugod sa wala, ang tanan nagsugod sa step down. Sa ubos. Sa ubos. Malaway ka mo na yung relasyon, unahan nyo na yung career nyo, di ba? Shoutout gali sa kay Ricky, Tim Revilla. Bakod boss ba? Shoutout Boss Babes. Yun. Ricky Tim Revilla, sila niya pagit Boss Ramel Matugas, akon isa sa mga idol nga content creator. Yun. Partner Ramel Matugas. Reels. Ano, akon Reels ka naman nga creator. Ano pa nawagsin mo? Wala po ko idea. Wala pa idea. Pero wala ka pa kagi-Reels. Kagi na. Si kapartner nato Ramel Matugas, Reels ti siya nga ginaobra, no? Reels ti siya. So kita mo na.
Yon, siling na Soroy ni Grand Senya, Boss Babe TV, lang malakas relasyon hugot. O, yun. Do ginagusto nilang batian, parte kabuhi mo yung relasyon, no? Ang sa relasyon do amo na nagkuan mo? Nagano? Nagpadala-dala ko sa relasyon sa mga ginatawag. Oh. Kasakit ko. Pero at least na okay lang masakitan, hindi lang ikaw ang makapanakit balatsagon. Labi na gid kung sa imong totoo nga ginakahigugma. Di ba mo na? So partner, Boss Babe, gusto mo kiligon? Do ay nako kabatsag kiling. Uy, nang batsag kilig? Uy na. Hindi, ara, pwede mo. Uyatan mong kurente. Kirig-kirig ka na mong, kirig-kirig ka na, patay-patay ka pa. Ang makapakilig guro sa akin kung may manukot na. Yon mga kapartner simple lang, simple gidya ang ginakaon lang gipalabot gid ni Boss Babe TV. We must be focus lang kita sa ginahimo naton. Di siya normal man nga tao, naka-experience siya man sang downs, ups and downs bilang nga ginatawag. Sang una ara man sa kabudlayan, kung isa ara naman sa kaymayaan. Tapos dugay-dugay balik naman sa kabudlayan, di ba? It's like daw pareho sang anong pelikula Gulong ng Palad. Gulong ng Palad. Kung gisara ka sa babaw, kung gisara ka sa dalom. Pro partner. Kaya daw iban excited naman. Partner, basi kung pwede mo ma-share ano ya ang istorya sang imo nga love life. Ang istorya sang akon nga love life subo actually wala pa kay puro tanan pending. Puro tanan. Partner, ano ka subong? Available ka kun available ko ya pero may ara ka bala may gusto ka. Pero daw hindi ka gusto keep ka lang anay Ano ginamin mo nga keep? May gusto ka pero din mo naon ang gugma nga or career. Ako pa naman ko. Gugma or career. Gimpili ko ang career Yun? Kung namit tanay kung may upod ka sa paghigugma, kaupod mo mag-uswag ang imong nga career sa kabuhi mo. Yan. Kaso kung wala pa, focus ka sana sa self mo. De, are partner may pakita ko sa imo Partner, gin-featured ka sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Ang episode is Basta Rider, Sweet Lover. Partner, Boss Babe, pwede mo na ma-share sa amon kay Timiara di posible ban ni katanaw sang imong sang episode sang Basta Rider, Sweet Lover nga ikaw ang na-featured. Boss Babe, ano na sang natabo sinada ng ano na ang upod mo na mo ng imong lover? Ay hindi, actually nang model na namon. Siya na lang ikuha namon. Kay mas nami sa mag-akag ka-experience man broken. Broken man? Broken man. Pero ano gid ang butsilingon nga gitawag na nga Basta Rider, Sweet Lover? Tanan man nga rider, sweet. Tanan nga rider, lover. Pero ang iban hindi guro Pero shoutout sa tanan nga mga riders labi na gid sa mga lodi naton. Hindi gid pag-angkasa kung hindi imo nobya. Nakasampuli kami sa imo nga mga pitag bla pirmi sa imo nga post. Sige be. Doon lipat na ko sang ipitag ko kay sang gipitagan niya ko. Hindi na ko kakilala sa akong kagulingon. So, sa lao, ari-ari, totoo. Mati-ata sa... Yes, go ahead. Nami man ang career kag lab, mag-up da na yung boss. Nami kung maupod ko siya, pero sa iban siya nag-upod. Araw lang ang balawin niya ko nga, updan ka sa career mo. Sa, ano gani man? Sa gugma nga ginatawag, updan ka mag-uswag ta. Ambaya, updan ka halin sa bata ta, hasta magtigulang. Pero subong nag-upod na sa tigulang. Kabudlay gugma. Pero labi partner no pagwa mo sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Of course syempre family mo nalipay. Dra nga time partner may nobya ka na da? Wagi ko ka nobya. Naka-nobya ko before.
Pero inay nang gin-episode ka sa gym, sa kapuso mo, Jessica So, may nubya ka na wala? Wala. Do 3 years mo ko da nagluksa. Amo na nga do laban taho. Siling ni Sir Roy ni Grencio, ano tuya sa lagon, master? Akuan ko to ng timbang. Akuan ko to ng shoutout to kay Julien Babe sa best friend ko to nagabusong na sa subong. Ato na loading na. Amo na siyang upod ko sa permit sa mga TikTok. Sa mga ginakulab ko kay iba na hadlok magkulab sa akon kay amo na siyempre makita sang tao pag-up na lain na mong. Ako gina-expose ko muna kag wala ko ginatago amo na galalagyo na sila sa akon. Amo na dapat kung ano ka sa social media mo ka man sa personality mo. Kaya kung life pikion nga maayo ka sa social media pero sa in real life is na biro do hindi ka kamalmahal sa imo. Ako gani way ko ging mahal. Bakit? Amo na dapat. Malingaw. Yan, may gid nga hapon dira sa Ivan Snack House. No, dira sa may likod sa Bantay Dagat. So sa mga nagapamati dira subong may gid nga hapon kaga subong ang inyong mabatian si Boss Babe TV, isa sa mga gin-featured sa Kapuso mo Jessica So mga kapartner. Kag isa sa mga emerging content creator. Yon. So kung gusto niyo sa ma-check makita niyo man ang iyang official Facebook page. Ano gani partner? Boss Babe TV. Yun, Boss Babe TV. So partner, Boss Babe, sang time nga ara ka sa babaw, feeling mo bala naglabot man sa imo nga panguna-una agti pusoon nga do nagsikat ka na? Amo na feel ko. Dara ko na experience sa mga tao, sari-sari nga mga tao. Kag ang expecting nila sa imo Oo. nga ato ka na kuno sa babaw. Siyempre para matsagalan na nila. Kag ako na feel ko na nga ara ko sa babaw, pero gitan na ako gapon kung din ko blagalapak, di ko gapon gapuli, ano gapon ang ginahimo ko. Kaya nga kung paminsaran mo nagpababaw ka lang, kung mabalik ka sa dalom, malagapak ka gidya pa dalom. Okay. Amo na nga kung magbalik man ko sa dalom, at least naog lang kasagdan. Way ko nagkalit lumpat, way mo nagkalit panaog. Ara lang gyapon stable ka lang gyapon. Go with the flow lang Do para sa mula sa kwan, may sa bye-bye may taob ka gunas. Kung taob ka, bless ka. I-bless, i-share mo man sa iban ang blessing. Pero hindi man tadi politiko ang do politiko ka man dayon, do mayor ka man dayon nga. Pero totoo namang may ang mga tao gahambala sa imo kung anong nakita mo. Puro negatibo na nakita nila. Pero way nila nakita ang pangabudlayan mo. Ang ginahimo mo bala ka, hindi mo na sila kaupod adlaw-adlaw. Himuon mo na lang yapon inspirasyon, kagulingon mo pamangkoton mo permi sa SPO nga nakalapot ko di. Ang number 1 mo na nga pangayoan pasalamat. Thank you Lord. Salamat ka permi sa babaw. Kay siya na nagbutang na sa imo kung diin ka. Pangayo ka permi blessing. Pangayo ka permi kayuhan kag pabako don mo permi kagulingon mo. Pangayo ka saya dumaulan ako mata. Dumaulan mata mo. At tingala ko nung ganti para ka na lang kay. Yan. Basta mo na ang makabulig man sa imo ang kagulingon mo amo nang halungan mo perme. Dapat maayo ka gagapon biskan ano pa na ginakuan nila sa imo. Hindi mo na paminsaron kay nga sila na ang fans mo. Only fans. Baka naman. Kuan na lang na encourage mo lang perme kagulingon mo nga. Kung di ka nagsugod may katapusan na. Okay. Amo na imo permi pakamayuhon kay sa imo na gapon mabalik kung ano ka. So Boss Babe, sa nagsugod ka ang imo na eksperyensyahan ti medyo nabudlayan ka gid, di ba? Nabudlayan ka.
Tapos naglabot sa time nga naglapot na nagsikat ka na, di ba? Siling mo gani, kung magsikat ka dapat daw nakatapa ka lang gyapon sa dalom kay para kung maglagapo ka hindi manggid sakit. Pero tay Boss Babe, kamusta? Kay nagsaka ka na do nagtaas mo ang level sa imo nga personalidad kiti nakilala ka na sa Bacolod, kilala ka na diri sa Inubaan. Tapos na-experience mo naman nga daw gulong ng palad gibla daw wheel nga ari ka sa dalom nagpababaw tapos ang nagpababaw ka na sikat ka na nadalom ka naman liwat. Oo. Ti ano imo nabatyagan na Boss Babe? Ang nabatsagan ko normal naman. Pero damo ka discourage sa akon kuno, damo ka do nalain bala. Kay may mga kilala ko sang nga tao sang ara ko sa babaw. Tapos ang balila daw naglagapak na kuno. Why sa kabalo nagstay? Ara ka lang na gapon nagpin ka lang da. Kay ang tao galagas sa simo kung number 1 na ang balila damo na neguro kwarta. Kay ga kung dindi lang ni sa ang tao sa kwarta ga kwan mo. Gatanaw. Amo naging practice ko kay nga ang mga tao i-control mo ang mga kagulingon mo kung din mo harap lang ang balo nga upod ka sa mga quality nga people lang nga kaya ka i-encourage nga magmayo pagit pangabuhi mo. Amo na ang isa nga do abi nila na down ako wala ako nag-focus sa content sa pag-ubra mga video kay nga nag-focus ko nga makapamayo pagit sa kabuhi ko sa ulihi. Ari ako lang nimong ng stepping stone mo malan kalingawan talang ni pero isa makaganar-ganar magidi kay salamat nga na connect ko ni sa ila. Pausay mo na kay ka-partner Kenneth na ari ko di subong nagpuli ko di kay nang amon nga family reunion mako doga ulan-ulan di ko tanay magbalik sa Bacolod kay hindi makatukag iyo kay basa perming dalan. Ako na mo lang gapon ang lifestyle ko. Kung may mga ulubra honda go ulubra ko gapon. Way ko lang gina video. Amo lang ang nakita bisang tao, ang lifestyle ko nga kaya ko ya mag-inom isa ka bulan kada gabi. Kaya ko mga lipay, kaya ko mag-tour. Kaya ko magkadto sa ibang nga lugar nga wala ka bala may ginakuan nga tao nga maginalagas or kwan. Kaya nga ara na permisa mindset mo nga magnet na kung negative paminsara bala. Puro na negative maguluwas baba mo sa dugan mo na. Pero puro bala positive kay nga mo naga-attract mo, attract ka. Mo nang manifestation, attract mo positivity. Ka gina-manifest mo perme kay amo na mabalik sa imo. Pangayo bala nga pangayo perme kwan kaayuhan kay makibot ka lang na. Ayun. Kita mo na no. Nakita nato no sa live ni Boss Babe, siring niya. O silingan ni Ricky Tim Rebillaw. Insakto gina boss, dapat sa quality people kagid maupod para maayo ang future. Siling ni Maniporisima Alasio Tizay, hi Boss Babe. Yon. So namin no, nabatian naton mismo sa kay Boss Babe TV nga not all the time of course, di ba? Siling niya gani. Wala nakita isang tao nga kadadlaw nagaobra ko, wala igin napakita sa tao nga gaobra man sa the usual nga bilang isa ka regular nga tao nga nagaobra para maka-income. And then makita nila iti kaya ni Boss Babe mag-inom kadadlaw o kada gabi. Nakita nila nga si Boss Babe permi na lang niya nagalagaw, naga-vlog na lang, naga-content creator na lang. Kaga nakita nila damo kwarta si Boss Babe. Pero on the other side of it, makita naton gali nga normal man nga tao si Boss Babe, di ba? So kita mo Boss Babe no. Thank you kid no. With that Boss Babe nakita namon sa imo subong no, sa imo subong nga kabuhi. That you're really sharing to us sang ginatawag naton nga paghatag sa importansya sa imo nga kaulingon not for the sake nga para masikat ka lang gid, di ba? Nga sige ma-content creator ko sikat na ko muna oh. Pero ara sa imo gyapon niya ang personalidad sa isa ka tawo nga bahala sikat ko ara man ko gyapon sa ubos. So ginatawag ko lang keep your eyes on the stars and keep your feet on the ground. Yun. Ay shout out gali sa idol ko kay Ron Bermondo Cordoba kay ari ato ni nga champion ni from Bacolod City kag champion sa Philippines KTM race. Idol ko na bless lang bro ari
Tadi full support. Oh, Thank you, kid, bro. taga din sa Cordoba pa, Boss Babe. Taga Iloilo ka mo, bro, no? Pero sa Oh. Bacolod ni sa O damo di Cordoba diri sa Hinubaan. damo di. Amo na sa mga bless ko sa mga tao nga nakilala ko sa true vlogging. Amo na blang. Ang bali lang what if nga lima lang gatan ti. Ang gatanaw na karon sa mga content mo puro negosyante. Oh. Dira ko na bless. Puro nagatanaw dan sa imo da puro tag-iya sa mga resto, puro tag-iya sang ginapang-obrahan ko una ga pang-obra-obra ka lang bala kwan, makayo sa ila motor, sa lakyan, mga limpo. Way kabalo na doktor o ano pa da mga professional. Dira ko nag gapamati ko sila gina kung ano ila yang basa ko nga positivity. Kwan mo na ikamkamon mo na kung masakitan ka tuod gina nga gatagos mo. Amo na pakamayohon mo perme kaugalingon mo kay gusto ka man nila maangat paminsaro mo perme nga positivity. Paminsaro mo kaugalingon mo para na sa future mo, hindi ni para sa akon. Kay sila maayo na nang pangabuhi. Pero hindi ka gadya maminsar nga mo lang ko ni dire la ko perme gaulan. Kung gaulan ka, ngita ka man anay payong, ibalik mo. Kung di tobla ang gatubot ang blessings mo, mag-save ka man para sa kaugalingon mo sa mga ginatawag nga pangital-ital mo. Pero thank you kid sa mga tropa ko na sa mga gapamati ni daw ari wala man mo na experience ko ni kay kag-amo pa nang gina-share ko. Gusto ko gani nga kuan nang maging motivational na mo na lang ipang kuan ko tambal nila nga hindi lang anay ikwaa ang experience sa pinakanubo-nubo nga pinaka isa na lang kaguhit kung sa kiluhan pa kay dira mo na mahakot tanan. Dira mo na i-encourage sa mga tao nga wala imposible. Alright. Yun. Siling ni Soro Inigrense, quality muna bago quantity. Inaya Boss Babe, silent vlogger na saya. From Ron Bermudo, Cordoba, idol ko ni Blessed Lamblo, ari lang tadi full support Ron Bernardo Cordoba, wow, salamat sa shout out. Ride safe and God bless. Yon sa aton mga viewers, live kita sa 96.7 The Lovely News FM, sa R6 News and Rescue Facebook page. And then live man kita sa Radyo ng Bayan News FM, kagnay NIR News Live. Okay, so sa aton mga nagapamati manda sa radio transistor, mga radio transistor ninyo mga kapartner. Kaupod naton subong si Boss Babe TV. No, isa sa mga kilalang local vlogger, emerging content creator, no? So nga nagpalabot man di sa aton kay ginpangayo ta gid nga time para maka-share man ta kay damo man di mga aspiring emerging content creator diri sa banwa sang Hinubaan. And maybe Boss Babe basi kon maka-organize ta diguro sa mga content creator ay no? Oh, pwede kay Ariaway man ni pilitay. Oo. Ang time lang gid bla ng subong kung gapamenser ka wala pa nga buhay ang time ka na mo no. Time anay. Oh, time. Ang schedule mo higpit na. Di ko nakamamati da subong si kapartner naton Ramier Matugas, isa ni sa mga aspiring Reels creator. Oh. Di ay sa matawag man ni siya guro emerging content creator partner. Tanan gas. Rasa good PM rasa. Partner, para gini sa imo para sa mga aspiring content creator. Do nagaka-encourage man ko, do ma-vlog man ta sini ano ni man? Wa ganay amo to ang balik pa ni Soro Inigrense. Oh. Quality antes ano to man? Quality antes ang quantity. Oh, quantity. Oo. Yon. Ikaw na nga sima na sa business kung gawin negosyo ka, paano mabakal ang tao, paano ka ka-sales kung wala ka man, kung hindi man quality, kung hindi man fit sa ila sa mga buyer mo dapat dito mo man i-engage kung din ka na kadara lang alam ba baligya ka kape tapos baligyan mo to sila ya kwan na ga coffee shop ka gabaligya ka lang galit da iced tea di wala tapos namiton mo kaya ang ginakuan na hindi lang sila nga namit mo timpla
kundi ang pag-engage mo sa mga customer mo. Ang Ayun. pagtrato mo, pag-serve mo sa ila. Amo na ang number one gid nga ipaminsara, hindi kayo doga serve ka lang nagapon nga wala. Dapat mayo ka sa people, sa tao eh. Mo na gina-practice ko subong. Bro. I don't know, boss babe, no, kung makashare ka. So, may maara naman nga nagpalapit sa imo nga magsiling nga i-promote man dabi kami with regards sa promotion nga kung sa diin daw da kaya naka-extra income. May ara naman. I don't know kung okay lang sa imong i-share mo man. Okay lang. Oh. Sa mga para sa aton sa mga ga-content, emerging content creator, gapasugod pa lang, kagiban nga dugay na nang hindi ka mo magpa-pressure. Hindi ka mo magpa-pricing dayon. Oh. Kay mas damo mas damo gaka-inspire sa aton tungod sa aton gaka-discourage na sila nga hindi na to sa kay na mapa-promote lang. Gapa-pricing na ka mo dayon. Wala kung ano lang ilang Kung anong araan mo na. yun. Sa akon wala ko kabalo pero gina-surprise ka lang bala. Ginapabook ka na nila sa mga hotels. Yun. Ginapator ka na nila. Mula na. Yun. Shoutout kila sa Travel Ton and Tours Bacolod. Thank you so much. Oh, pa-travel ka lang nila. Pa-travel ka lang. Araw lang ginatawag, I love this job, patrabilon ka lang, pero may sweldo ka. Kita mo na. So may pag ginaguro, boss babe, ko ng imong content all about travel, no? Muna, hindi ko may upod na ko nga makaholding nga sa travel. Bro, ramen matugas, basi may hugot ka na para kay boss babe. Hugot para sa pagigugma. Di sila ko gana, siya ti gusto mo kirigon. Yatan mo ng kurente, kirig-kirig ka na, patay ka pa. Shoutout, may nga po, shoutout kali sa Team Pangat, kay BK Photography, kag sa Twin Tuners, kag sa Propton, may nga po na sa inyo, mga idol ko. Shoutout pa sa Neckbreaker Classic Build Bacolod. Happy anniversary. Party-party. Subong ang mga sir ko, mga lodi ko. Kaswari ko di subong, way ko kapuli. Way pa ko kabalik, mahiwat lang ta next Sunday. Thank you again so much. Ayun, yun mga kapartner, no? Sa mga bago pa lang nag-live, ang tanaw sa aton live subong. Dahil sa atong programa, KDP Talks, ang talk show ng bayan, nanging kaupod naton subong. Ang dinapit naton nga bisita mo si Boss Babe TV. Yan yung ngalan. Ano ito tuod mo yung ngalan? Babe Yanong Jula. Yun, totoo yung ngalan is Babe Yanong Jula. Malaging butangan ko lang nga, boss, para kay permito sa ginatawag sa akong babe. Yan. Babe, di ka na babe. Din ka na, babe. Uwi ka na, babe. Hindi na ako galit, babe. Iputangan ko na lang, boss, kay abi nila, ako gid ko ng big boss. Pero, amo na nga gina-achieve ko subong nga mangin boss na gid nga tutuod. Yon. Kauli. Yan sila ni Mads Balalili. Mads Balalili, good afternoon. Yon, Mads Balalili. Si Mads Balalili, taga-address sa Inubaan, pura sa mong stay sa Bacolod. O sa rin ni kapartner natin na Mian Matugas, a.k.a. Papa Ken. Sila nga, crayon ka ba? Bakit? Kasi ikaw ang nagbibigay kulay sa buhay ko. Yun. Di partner, di ba si ko na boss babe, basi may kapamati da subong sa imo? Nang available, ready to mingle, or hindi lang nga, kikarir lang nga na akong tutukan? Ready to mingle Pero hasta na lang sa Lunes, kay Lunes sa hapon, mabalik na ko sa Bacolod. Matabog isang linggong pag-ibig lang. Te, partner na to, ni Grinse, Siya ito nga ngalan niya, ni Grinse. Soroy ni Grinse. Soroy ni Grinse, chicks boy, gigili si Boss Babe, Hasta lang kuno sa doon Lunes, pagkadason sinalain naman Wala naman. Sila ni Mads Balalili, sana all my babe ka-partner. Ay! Ari ko di subong. Mads Balalili, susugot naman sila, Mads Balalili, ari lang din sa kuno subong. I-shoutout, partner, i-shoutout si Mads Balalili. Shoutout ngayong hapon kay Mads Balalili, sana all my babe ka-partner. Yun. Ako lang man yung wala partner, Dri. Siya lang yung ako nang wala, babe. Alright. So, mga ka-partner, sa mga damot na viewers, partner, nagadugang viewers naton.
And actually, partner, natanaw naton, tanaw ko sa mga aton statistics, oh. More or less may ara na kita 845 reach, no, sa aton nga live subong. Imagine damo nga views sa aton. It's because damo man ka mga viewers, no, gin-share mo man. Kaga Boss Babe, bilang isa ka emerging content creator. Kag nasiling mo naman to gina, dapat hindi mag-discourage, focus lang sa ilang obrahon, hindi magpinsa sa mga mga discouragement, no? Hindi na nila pagpinsa. Mga negatibo sa kabuhi, part na mo. Hindi magpinsa sa mga negatibo sa kabuhi. Boss Babe, nag-ara ka sa dalom, naglabot ka sa babaw, paglabot mo sa babaw, ari ka na sa dalom, siling mo kagina, ambal mo gina Boss Babe, abi nila, nadula ka na. Kaya wala ka na mas mayo nag-post, wala ka na mayo nag-vlog, wala ka na sa mga content nga gina-post. Ano ang matutuod sina nga sitwasyon na Boss Babe? Ang matuod sina nga sitwasyon, simple lang ko po nga tao ng gadget ko, naka-cellphone lang ako permi. Tapos na busy na sa kabuhi mo man pangita sang ikaayaw mo. Gapangita ka bla sa ga-research ka po nga ano pagid makadugang extra income mo, ano pagid makabulig sa imo Okay. Kalabanan na ba makita sang tao sa imo kapoy-kapoy ka na obra tapos iinom mo lang, ipangalipay mo lang. Wala sila kabalo nga way ko na may ginagastos. Puro tanan na sponsored. Yun. Amo na nga sang nabalaan nila nga hindi nga wala ko na kaya bayaran ng mga amo na. Kaya it's all about the process na mo. Sang pagka-pay mo, amo na nga wala ko naging usikan, wala ko naging gitawag nga abusohon mo sila. Abusohon mo. Kaya kalabanan amo na mo, mabusar ka tungod. Kumo ka sa tao, dali ka maluoy, dali ka makwan. Antes ka na maluoy sa ibang nga tao, maluoy ka na sa kagulingon mo. Amo na pa ang tabla. Amo na una. Pero amo na nabudlayan ko magkuan labin pagit ko bigo-bigo ka bla. Amo pagit madula ang content mo. Madula gid ang tanan. Pero sa uli mabaton mo magina. Ginatawag mo lang acceptance bila. Kagi ka naman na partner acceptance. Kagi na ko ng acceptance pero partner kaluyan lang ya. May palangga galing ko ya. Ikaw yung wala gyapon? Wala gyapon. So basi may palangga para sa ako nari ko subong sa hinubaan. Yun. So, amo na ka-partner, no? Sila pag-inimats Balalili ka. Ka-partner, pa-shout out sa family Balalili, dira gali sa Mauti, kag sa Estribalin, kag kay Zane Zuan. Salamat, kid. Yun. So, partner, sa mga aspiring content creator nga mga nagapamati subong. Even me, I'm planning also to do that kind of what we call this. Masiling man naton nga ginakalingawan, no? Ano pagid ang pwede nimo pa Boss Babe ma-share sa mga starter, mga beginner nga mga content creator? Ang ma-share ko lang sa ila ng kung ano ang gisuguran nyo bala, ano nalingawan nyo, pamatud-an nyo sa kagulingon nyo nga sa uli, makuha nyo na, ma-fulfill nyo bala. Ayun. Ako lang man dapat kabalo ka mag-edit ako nag-practice mo edit. Tapos namo ka pa makot boss pa-edit, paano mag-edit. Una na nag-upload ko mo, tapos research man ko self-research ka. Yun. So dapat tun-an gid. Tun-an mo gid. Mamati ka sa ginatudlo sa imo. Okay. Kag i-apply mo sa kaugalingon mo man. Okay lang Boss Babe, makashare ka nung ginagamit mo nga mga tools, paano ka magkuhan, okay lang na o kung okay lang na. Sige Boss Babe, pamati kita mga listeners naton. Pamati kita si Boss Babe, based sa expert, no. Mag-share sila mga basic tips, ano mga tools gamiton, paano mimo amo sini. Para may idea man kita mga ka-partner. Okay, Boss Babe, go ahead. Ako mga ginagamit nga mga tools, CapCut, makita man na diyon, no? CapCut, kag VN, damo-damo ko din mga tools ka partner. Yung mga premium nisa. Kaya kung premium, mas dako imo kan mo. Dako imo mga editing skills nga tawag. Amo na.
practice ka gid tuon ka kung din ako way pa ko gastik sa CapCut gid kay kung may mga dagko ko nga mga content din na pasla ko na sa iban kay hindi man tanan masarangan sa CapCut. Okay. Ang sa CapCut ya mga short to 5 minutes siguro kaya na pero mga dinagko gid. Hindi na. Labi na gid mga event i-content ko. Muna lain gid mas kung do nami mo content nga obra mas nami man ilang ako ni. Yon nami man ang ila tan-aw. Okay, amo na no. Isa na sa mga dapat gigili tandaan sa mga aspiring content creator nga kung gusto mo nga manami man magtan-aw dapat namiun mo man ang iyong resulta. Oh. Kinahanglan gid boss babe nga kung subong na nimo nakuha dapat i-post mo gid ayon. Hindi magikinanglan. Depende kung may time ka mag-edit, may time ka kung may time ka mag-edit dapat na may post ayon. Pero kung wala ka time dapat na-post mo lang biskan dason nga adlaw. Okay. Ako makataway-taway lang ako kung gabi mo na Wala ka ma-edit, post mo pero naka-schedule na. Schedule post mo lang. Schedule post mo sa. Sa dason naman nga Chimpo, dito ka naman ma-upload. Ako muna gali. So, usually kung mag-post ka, ano nga mga inuras ang namin mag-post? Nang alas 4 sa hapon, pagkadto sa alas 7 sa gabi. Okay, kung hapon. Pero kung sa mga OFW naman, nga mga viewers ko, mga alas 11 sa gabi hasta mag-alauna. Okay, kung mga viewers mo, audience mo, to sagwa. Yun. Dako man ang bulig sa kung nga pag content mo sa mga OFW tada. Nga mga lode naton, salamat gid sa suporta. Ayun. Sila ya malingaw na sila ya, way na sila nga. Ikaw pa namang hindi sa ilang support sa imo. Thank you so much. God bless sa inyo padayon so, sa silingon, gabaton ka manggali dollars. Euros pa. Yun, kita mo na. Yun, siling ni Mads Balalili, partner, Nusiko ka ba? Bakit? Hindi kasi ako nabubuhay kung wala ka. Sana all. Ayun. Taga Bacolod sa bala partner. Basi makakita na gika mo to. Mga Balalili. May Balalili ako nga kilala mo, mga taga Nabulaw. Mads Balalili from Mauti. Yun, dito sa Talakagay. Alright mga kapartner, wala na kita sang oras. Sa gyapon mga partner, maraming salamat sa inyo nga pag-upod diri sa aton. So, tagaan naton sang time si Boss Babe. Basi may palabot pagid sa nga mensahe para sa aton tanan before we close sa aton nga programa. Kag ningkaupod naton siya no, nang pribilehiyo gid naton nga naupod naton Boss Babe TV, no, diri sa aton programa KDB Talks, ang talk show ng bayan. Boss Babe, go ahead. Ari para sa kon may ngapon mga idol. Sa mga, hindi lang sa content creator, parte na sa pangabuhi nga ginatawag, araw mamba ko lang, gamita inspirasyon ang kapagiduhon para magtinguha kapagid, para malabot mo ang mga handom mo. Wala imposible sa tao nga pangabudlay, kag gapaninguha. Isalag tanan sa Ginoo mga lods. Wala naman bakit. Number 1, padayon. Yun. Ang mga ginatawag nga mga negatibo sa kabuhi, siyempre struggle sa kabuhi, kag sakripisyo. Part na namang, it's a part of process na para sa success. Kaya dira tatanan pa kadto sa success. Alright. Siling ni Mads Balalili, ka-partner, shout out Nusiko ka ba? Yun. So, amo naging basat naton kagina, no? Ayan, so, sa ato ng mga listeners again, madamong salamat sa inyo pag-upod sa sobray sa kauras nato ng programa, diri sa atong programa nga KDP Talks sa Talk Show ng Bayan with ka-partner Kenneth, kaning kaupod naton ang pribiliyo nga naupod naton Boss Babe TV. Masiling naton isa sa mga local content creator diri sa Negros Occidental, nakilala sa Bacolod, na featured sa Kapuso Mo GC Kasuho. And of course, siling nga gani, inami po sige mamahalingin na. Yan basta sige, alam bala kung anong gina-enjoy mo ng mga lubrahon, obra lang, sige lang. Kaya pareho sa iyo, wala mga ganit sa nakabalong ti gulpi lang, ari na sa digani sa radyo. Gulpi lang, ari na sa gagawa sa TV. Imagine that. So, amo naman sa aton mga kapartner, no? Kung ano man ginando mo sa imo kabuhay mga kapartner, just focus on it. Fokusa, tapusa, kay malabot ginadaya ang reward. Di ba? So, hindi silang dayon nga pos gagina, ginambal pag ito nga, hindi nga kung may magutik-utik na si mo, kwarta lang dahil ng estudyante. Hindi.
dapat you must what we call this, ipakita mo ang quality rather than the quantity, di ba? Sino ba nga, Yes. kung may lang tayo kung nagtigang ka, siyempre kanon gina ang magwa, tayari ato niya. Pangabudlayan ni mo. Pangabudlayan mo anay antes mo ma-harvest ang ginatawag nga moment mo na eh. Okay. Breakthrough mo. Okay, sila pa ganin ni Boss Babe kagina, may ari sa di kagin. Kaya antes ko na sa interview mga partner, git pangayuan ko sa ano gid ang handom niya si kabuhi. Sila nga diho, gin reply sa aton, sila nga, to be successful entrepreneur, makaangat sa kapigaduhon kag makabulig sa pamilya kag sa iban pa. O, di ba? Partner, Boss Babe, paano mo nambal na, Boss Babe, nga dapat, diba, mangkot ko sa imo, ano ang imo ya goal sa imo kabuhi siling mo to be successful entrepreneur? O nakahamba ko sina kay gaupod na ko sa mga negosyante man mo. Imbes nga tudloan kanila, ikaw mismo maghandle man para paano magnegosyo sa ginagmay nga butak amo na sari-sari gapamaliga gani ko bikini. Ha? Gapamaliga ko bikini sa mga models. Yun. Kag si Fredra ka sa gamay lang away at sa tinlo nga pamagay makakwarta ka. Ayun. Kay nga sa ina nga bagay nang tudlo na sa imo kung paano ka mag-business sa ginagmay hasta sa mga dinagko hasta nalabot ka na sa real estate nga ginatawag. Ayun. So hasta sila nga ni makaangat sa kapigaduhon kag makabulig sa pamilya kag sa iban pa. O gabing handom no. Partner, paano mo na nambal nga gandom ka man nga successful entrepreneur kag makaangat sa imo pangabuhi kag makabulig sa imo pamilya kag sa iban pa. Sino naghatag sa imo inspirasyon nga nagadustulod gid sa imo nga handomon ko ni mga successful kong entrepreneur kag kabay pa ko malabot ko ni makabulig mo ko sa akong pamilya sa akon nga kag sa iban pa nga mga tao. Sino naghatag sa imo inspirasyon sina partner? Ang naghatag na inspirasyon sa akon ang life experience ko man eh. Kay Okay. hindi taman gusto sa uli nga ginatawag ba lang nga amo ka na sang bata ka magtigulang ka amo ka lang nagyapon. Dapat may ara ka malabot. May ara ka ginahimo. Paano mo na ginatawag ba lang nga hindi na dapat ma-experience ang tawag nga ginatawag naton nga muna kabuhi kabudlay na to bangon labi na gid sa una mga high school pa ko daw wala pa na sa aton nung high school do wala pa wala pa. Way pa na sa aton bungog pero kalabanan hindi na pagbugta mo saga imbes nga ikuan mo bla eskwela mo dan mangita ka na ikuan kalingawan tapos laban pa na ligoy totoo na ligoy pa na kami pero sa uli dara mo ma-experience ka tani nagtutok sa eskwela sa mga estudyante gali sa mga bago graduate sa tanan nga mga idol naton congrats sa inyo sa alamat gid sa tanan kung may ginapa-eskwela ka mo gani kag may gasuporta sa inyo i-accept nyo kag i-grab nyo na nga opportunity kay once in a lifetime lang na nga magsulod kag hindi nyo pag i-discourage ang gabulig sa inyo kundi pakita nyo man nga karapat dapat kamo kay nga amo man na feel ko mo amo naagya ko man na kundi kamo ginabutang sa kayuhan batunan nyo kay hindi na sila nga stop pause lang anay i-rewind wala na mo na kabuhi kundi tuloy-tuloy na ang oras way nagabalik pating ex ko gani way na nagbalik. Sakit-sakit giniguro na ba tsaga ni Boss Babe sa iya nga ex nga kada share sa aton maupod gid balik sa iya nga ex. Yan, thank you so much Boss Babe TV. So Boss Babe, to close ang aton nga programa sining hapon. Base may mga shout out kada, may mga gusto mapalabutan sa mga mensahe. Go ahead Boss Babe. Shoutout gali sa Propton, no? May ngapon sa inyo mga sir. Salamat gid sa suporta kag sa Twin Tuners. Salamat gid mga kuya, mga daddy, mami ko na. Kag sa Team Pangat Bacolod, Team Pangat 6116 labi na gid sa kay Vicky Metography kag sa iban pa da nga mga kaupot ko kay Solista, kay Orange Monkey. Kag sa hindi ko ma-shoutout, salamat gid sa inyo nga suporta nga ara kamo gapon sa palibot ko. Kabalo na kamo na kung sino kamo Hindi ko na may isa-isa. God bless gapon sa inyo kay maayo gid kamo nga mga tao
Thank you, gid. Kundiin ko, tungkol man na sa inyo, kundiin ko baka palabot. Kamo man ang hagdan ko mong para magangat man sa kabuhi ko. God Yun. bless gid sa inyo mga sir, ma'am. Move on na po. No, naka-move on ako balaging ginagawa ko lang na gina-upload ko na lang sa content ko kay Arab lang ano mo ka subo-subo sa una. Kung matanda mo ginabidyoan mo sa una gahibay mo kagulingon, makadlaw ko na lang subo. May mo na lang joke ang tanan. Ginahimo mo na lang joke ang tanan. Pero seryoso tagapon padayon sa pagpaseryoso. Tani seryoso naman tayo. Feeling ko partner ang imong kuan, ang imong amiga, the vitamins. Nga man partner. Daw syndrome. Kay syndrome. Complete. Yun. Complete You from A make- to Z. Yun. She make your life complete. Yan. Di kay wala sa subong inadumdumon sa gyapon. Yan eh. Alright, thank you so much everyone. Thank you so much. Happy Fiesta. Waling purok, waling barangay Talakagay. Yan. Basta dito ko sang lang gabi. Hoy, wait na tanay kagabi ara kami. Ara ka mo. Ah. Ay, nako to. Ito naman ko sa nabulaw naman. Nabulaw ka naman. Ara kami na kagabi sa purok, waling barangay Talakagay. Happy Fiesta, no? Sa ila dila nga mapisan nga purok president si Mr. Ejercito. Yun. Grabe. Rain or shine kagabi partner. Padayon gyapon niya ang MDVR Video Kit Challenge. Oh, sa mga nadaog to gali, congrats. Oh, siling ni Mats Balalilio, damay-damay na to ka partner. Alright, thank you so much everyone. Boss Babe, thank you so much. Thank you, Ayun, man, so papapicture much. kaya kay Boss Babe. I-post naman sa 96.7 na naupod na ton Boss Babe TV sang Negros Occidental. Di ba? Emerging content creator. Thank you gid sa tanan nga nagtan-aw sini mayong hapon kag sa tanan nga nag-comment sa aton nga Facebook live diri sa 96.7 The Lovely News FM Hinubaan. Alright. Alright mga kapartner, sa Gyapon, thank you so much. Padayon kita sa Gyapon sa pag-follow, like, and share sa pila ka mga news and entertainment program sang 96.7 The Lovely News FM. No, ini of course ang atong programa KDP Talks, ang talk show ng bayan, of course, with kapartner Kenneth Perez, yours truly. Kita na naman kita sa masunod naton nga mga episode. Hopefully by weekdays maka-programan kita para madama mo, makarami tayo, para damo pa kita ma-invite ng mga guest nga mag-program, mag-share man sa ilang nga kabuhi sa aton nga program, KDP Talks, ang talk show ng bayan. Yon. Balita, kalingawan, kag pagpalangga sa gyapon ini si Kapadre Kenneth Perez, 1 Hinubaan.
Talks. KDP Talks. Ang talk show ng bayan. Talk show ng bayan. KDP Talks. Pinag-uusapan, pinakikinggan, pinaniniwalaan. Ang programang inaabangan. KDP Talks. KDP Talks. Ang talk show ng bayan. Wow. Pinag-uusapan ang bawat kwento ng iyong buhay. Pinakikinggan ang bawat detalye ng mga kwentong mapagkukunan ng aral. Pinaniniwalaan ang mga pangyayari sa bawat kwento na pinag-uusapan. KDP Talks. Chikahan, kulitan, at tawanan. Tara, halika dito. Mag-usap tayo. Kasama si ka-partner Kenneth Perez. This portion was brought to you by